Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:02 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Las 5:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat mayong hapon na naman. Pebrero 8 kita, Sabado, ikaduwa ini nga Sabado sa bulan sang Pebrero sa tuig 2020. Nakaibalo-bala kamo nga sang Pebrero 8, 1935. Bot silingon 85 katuigid sukat subong adlaw. Sang ang delegado sang 1935 Constitutional Convention. Nagahisugot sila sa pinal nga draft sang Constitution. Makaligad ang pilakabulan nga deliberasyon. Inpermahan rin sang 202 ka mga miyembro sang Pebrero 19. Ang convention ginbuksan Hulyo 30, 1934. Sa idalom sang presidency ni Senador Claro M. Recto. Ang Constitution gin-sertipikahan ni US President Roosevelt sang Marso 23, 1935 man. Mayo 14, 1935 gin-ratipikahan sang mga Filipino people, mga tao diri sa Pilipinas, tagi sa plebisito. Ining Constitution ginsundan sang American Constitution. Ang Bill of Rights kag Jones Act gin-draft bilang fully independent nation. Diri sa Pilipinas sa karon ang constitutional reform ginatuwag nga charter change chatsas malipot sa aton ang political kag legal nga proseso nga ginakinahanglan para amindahan, para ligwaton, iplansahon ang subong 1987 Constitution of the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon. Sa karon padayon nga ginadiskusyonan ini, padayon ini ginadibatihan, may magkatuhay nga opinyon kag panindugan. Nagabinungguanay ang alam kag kinaadman mo sa mga opisyal naton sa nga gobyerno ang pag-amendar na kaakson ginaduso sa 3 ka metodo. Ang People's Initiative, ang Constituent Assembly, at ang Constitutional Convention. Subong nga mga tanion na piyaran yung ang tsatsada no gamat-amat pugday na dula na sa istorya. Kay kada bulan may nagalinopok nga dalagko nga mga balita sa nasyonal mo, di ba? Kinasugdan sa nga balita angot sa paglupok sa nga Bulkan Taal. Angot sa paggalapnag sa African Swine Fever. Kag subong ho, ang 2019 novel coronavirus. Ting chat sa daway na kita
Base malabutan na tuwig 2022, kagapagtapos termino ni Presidente Rodrigo Duterte, ang Chatsa magapabilin na lamang nga Chatsa. Kagapagsulod sang bag-ong opisyal sa atos nga pungsod, ang Chatsa basi magtanggobla, kagabasi magbugi. Bot sa lingon basi maglaid ang hugada. Magbalik sa bag-ong nga diskusyon kag plano. Ang Guam makaaksyon nga daw wala na sa aputan ang pungsod sa pagbalay sang mga kasuguan nga dapat sundon para lamang sa isa katuyuan ang pagsanyog sang ato sa nga nasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling tanapit sa 8 sa bulan sang Pebrero, numerong 8 mo din ginasiling kung nga pinakadibuinas ka numero mo, nyaman. Halin sa 1 pagkadto sa 9, bangod ang 8 amo lamang ini ang nag-isahan nun, nga numero nga minano mo man ka suli-suli, minano mo man ka bolobaliskad, 8 sa gihapon. Patakiliron, pasulion, pahigdaon, 8 sa gihapon. Amo nang hambal sang kalabanan, hambal sang iban. Gani kita tanan, mag-8-8 na. Una sa balita, una sa aksyon. Aw kanta ni Tito Bayani ag Bayani ba? Inyo kakson-akson na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ulo sa mga balita sa bahin sa nga balita lokal ato na pagawaswasan. Una sa bahin sa balita lokal, peke nga balita ginatawag nga fake news. Isa ka kilala nga establishmento komersyal sa Bacolod, General Merchandise, ginatawag nga unit top sa Medalan sa Gonzaga downtown area sa Bacolod. Nangin unod ini sang istorya sa social media bangod sa paglapta sa nga mensahe nga kuno tag-iya kag pila ka empleyado infected sang 2019 novel coronavirus. May mga tao nga dayon ka kagatla sa impormasyon, wala na nagpangusisa kaga nagapalapta sang balita. Ang tagdumalahan sang nga department store pagi sila nga department head. Personal nga nagkadto diri sa estasyon sa Action Radio Bacolod. 2 ka personnel, isa department head. Na istorya taman gani sa makadali kay nasang hapon na mga ka-aksyon kay man naluyag nila sa deklarohon kag isa-isay isa-isa ang naglapta nga balita nga ining paglapta sang saning information wala gid sang kamaturan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa lipot mga ka-aksyon peke nga balita fake news yadtong ginpalapta kagin patihan sa mga tao nga wala anay nagpangira-ngira. Dayon ka, sala. Labi na, nga mayara sang social media. Damo na baya na biktima sa ni peke nga balita ni. Agod tanan maklarohan, mas maayo nga nagkadto personal. Diri sa ginasaligan nila nga estasyon, Action Radio Bacolod, ang department head sa saring unit top mga ka-aksyon. Ini-serbe man ang reaksyon sa mga tao nga way sa obrahon, sa mga tao nga mahilig magpatarasag kag pinagusto bala share kag pagpalaptas ang mensahe nga way anay ginasuisa kung bala todo kung hindi. Tutukan tayo ni sa report sa nga patrol pagi kay Action and nga among naka-istorya sa department head sa saring establishmento komersyal na mangkot gani ko siling kumam ang tag-iyar daw siling ngawaya ato yung tag-iya gatiners Metro Manila paano nga insiling nga aras Bacolod ato sa Metro Manila gatiner tag-iya kaya mo na dugay-dugay klarohon sa balita sa ato sa nga patrol with Action and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkiniba sa nga balita sa bahin sang lokal pagbiya ni Espinido sa Bacolod gin kakibot sang kanaman gigolpihanay nga relief order sang PNP ay nagpataas kilay sang kalabanan. Nagtuga sa isaramang kaparamangkutanon. Ano bala ang pinakarason? Una sa balita, una sa aksyon. Ngalan nga Lieutenant Colonel Jovi Espinido, pulis nga ginasiling ginakahadlokan sa mga nagabaligya kag nagasinghot nagayop-yop sang illegal nga droga
Ginbutang sa Bacolod para pangdakpon ang mga iligalista. Nagsugod bulan sa Oktubre 2019. May mando halin pa kay Presidente Rodrigo Duterte. Apang nga hinali lamang nga ang iyang ngalan nalakip sa 15 ka mga ginpapanaugan sang relief order kag reassignment order. Wala pa nga din nakapangdakop sa mga dalagko kag kilala nga drug personality o kon drug lords Bacolod. Ginsaylo na nga ang akag nga Una sa balita, una sa aksyon. hindi man pwede nga wala sang ideya sa Presidente Rodrigo Duterte sa pagsaylo kay Espinido mo. Pati ka mo? Si Presidente Duterte kaya nagmando nga butang di sa Espinido. Antes pa naman siguro sang order ni may ideya na ni sa Presidente Duterte. Or base kabahin man na ni sang taktika kunduga nga plano para nga kuno mabalan sang mga durugista nga wala na sa Espinidos Bacolod. Sila ang makabalik kag hilway nga makahulag, igo murahon gle, taktika lamang gali, para ini nga mga durugistang masiod, kag makorner para badakpan. Hindi ay hanamo nga senaryo. Para mong kutanon lamang ini nga ang sabat mabalantara na, samtang nagalawig ang mga inadlaw. Ikaduwa nga pamangkot, hindi ayhan ang rason sa pagsaylo kay Espinido amo ang pagbansag niya sa Bacolod nga Sabulay City. O kung ang pagsaylo sa iya sa ibang nga lugar, malinaton ba si may lain siya nga misyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ikatatlo nga para mangkutanon dari mga aksyon sino ang ibulos sa iya sa Bacolod kung may igabulos gidman. Ang pulis nga magabulos bala pareho man siya sa ikasarang abilidad. Kag kaisog sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Kung wala sang ibulos, ang gwa sa nga ang Bacolod nun, liwat na naman nga magsalig sa mga taga-diri nga kapulisan. Kag basi kung liwat man nga magbalalik ang mga drug personality nga sadto nalagyo kung mayara ginman kag nagpalanago sang mag-abot si Espinido. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang motorsiklo sakay ang duwa ka mga tao nagadalagan sa dalan sa atubang sang Yunuar Bacolod. Nagaparking nga truck wala matalopangdan ang resulta bunggo isang patay isang pilason. Di na ba lang atos na rin ang mga kapulisan man nga nagapang saway sa mga truck nga nagaparking sang illegal skilid sa dalan. Kung nagka-parking, dapat maibutang ina nga early warning device, di ba? Para layo pa makakson, masiplatan na sang driver sa salakyan nga nagapadulong. Din na mga kapulisan nga nagaroving, wala bala masiplatan ini nga truck nga nagaparking. Kasi uwagin man tuod Amante, hindi man oras-oras sa galabay ang atos sa kapulisan sa sana nga lugar mo. Hindi na ni bag-o nga sahi sa insidente makakson kung maduduman ninyo sa banwas ang Morsya nagligad nga bulan may nagasakay man tos motorsiklo kag managpuuli kung tani sila sa nga balay isa nagamaniho isa nga angkas dumduman nyo to nakabunggo man to sa nakaparking man nga truck sa kilid sa dalan pamangkot na rin diin man ang kapulisan. Ang balatian sa Bacolod kag Negros Occidental nga kung wala sang matabo nga insidente o kontrahedya ay hindi tana maghululag. Kung maghulagin man agi lamang daw pareho man bala sa ganang perimentar ka diransaho nga agi lamang naghapaw ang pagpatuman. Una sa balita, una sa aksyon. Litong kita sabahin sa nga balita nasyonal ang magpamalibad gamitan sang otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Pilipinas magagamit sang ginatuwag nga police power sa sinuman nga may ginabatyag nga simptomas sang coronavirus kag mamalibad sa pagpaidalom sa mandatory quarantine. Ti magsiling gani mandatory, why ka choice bisan hindi ka pa mandatory dapat gid mandatory quarantine. Bandam ini ni Health Secretary Francisco Duque III matapos nga ang siyam ka mga tao nga patients under investigation PUIs ang ginatawag. Nagpakatig-akag wala magpasulod, way magpati nga ipaidalom sila sa health facility para sa isolation. Ang hambal ni Duque,
Kung kaysa maluoy, may kita kay Duki, no? Kay binasol pa ni Duki sa pinaka mga senadorya. Failure kuno ang iya sa performance sa Department of Health. Sinobeng butang tada. Dapat kung tani buligan na las Duki niyo kay hindi ni basta-basta nga problema. Ang binasulay ulihin na lang na. Hindi magaganahagan na balang epekto sa coronavirus. Hindi kaya amo nang nagapaka-dasmanas Duki sang pangita sang pamaagi solusyon para nga hindi magsige-sige laptay ng kaso sang coronavirus Pilipinas. Basulon nyo pa ya. Amo tong habang kung nagligan bla, panandain nyo yung mga senador niyo. Away gani isang may bulig, halak pamasol ang bra nila. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tandain yung ngalan nilas na kag ibulandak sa 2022 nga eleksyon. Ang hambal ni Duque may mando na sa PNP-CIDG. Agi sa epidemiology nga dapat usaron ang police power sa ato sa ng estado para masigurong public health kaga safety interest. But sa lingon sa niya makakson, hindi na makalusot ang sinuman na may ginabatyag nga simptomas ng coronavirus. Inabi na ang mga tao nga halin sa mga lugar nga apektados nila dapat kamo paidalom gid sa 14 diyas nga quarantine. Sa Pilipinas, makakson anong labing ulihi, 215 na ang mga PUIs. 184 naka-quarantine sa nagkalain-lain ng mga ospital. Ang virus nag-apekto ini sa 38,800 na mga tao dito lamang sa pungsod China. 26 pa ka mga pungsod ng napektuhan sini. Subong nga Sabado, ang numero 722 na 722 na ka mga tao na patay sa China lamang. Sa Pilipinas naman, may 3 naman ka mga kumpirmado nga kaso sang 2019 nCoV. Tanan mga Chinese nationals halin sa sunod sang Wuhan nga muning epicentro konsentro sang virus outbreak. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagay United Arab Emirates Ministry of Health and Prevention ginatuwag nga MUHAP sa mga Sabado, may anunsyo man, may duha ka bag-o nga kaso sang novel coronavirus infection sa ila sa nga pungsod. Ang isa Filipino, ang isa Chinese citizen. Suro sa Emirates News Agency report ginsiling sang MUHAP nga may 7 na ka mga pasyente sang nCoV dito sa UAE. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes ng tanan, unahon tahi balon nanong sitwasyon sa trapiko. Importante na mag-aksyon Sabado, wala sang klase, wala sang trabaho sa talatapan sa gobyerno. Ang kalabanan, labinigid ang mga butata, ang bulsa kag wallet bla. Ara sila galagaw-lagaw lang sa mall. Kapa hindi man siling matawag naton pabulubugnaw. Kabisan sa ara kasasagwa sang mall, bugnaw na. Galagaw-lagaw lang. Anong sitwasyon sa trapiko sa pila ka mga dalan sa syudad sa Bacolod? Traffic reports. Sa Patrol with Action and Defense Action, ano yung hapon please kami? Aksyon na Marlon, ang pag-ulan ang na-experiensahan sa karon brownout sa pilaman ka porsyon diriya sa syudad sa Bacolod. Ang may ara sa epekto sa dalagan sang trapiko sa siniman nga adlaw, particular na action mar sa dalan Lizares Lacson kag sa Araneta. Ni matapos nga diri mga area nagburo build up ang dalagan niya sa trapiko. Wala nagaandar ang street light kun ang stoplight para naman niya sa kuntani pag maayo nga dalagan man sang trapiko or normal slow nga ginatawag action mar. May ara sang 11 tanan ka mga na-record nga traffic accident diri sa palibot sang syudad humalin kaina las 8 sang aga tubtob sining kahaponanon apang sang gincheck naton kalabanan action mar negative injury man ang mga involved. Sa iban pa action mar may gincheck man naton ang pag-build up kumbaga sa mga trapiko man particular na gid sa mga mall diri sa syudad sang Bacolod. Kaya since even Sabado, hindi manigar ang publiko. Amo man ang time kung kaysa sa pagkadtuman sa mga mall, agod yan sa paglagaw. But then, sa gincheck naton, hindi pagid normal pang dalagan sang trapiko action mar. Wala pagid sang too much gid nga pag-build up sang pag-inutok abi sang dalan, particular na ang going sa mga mall dire sa syudad sa Bacolod.
Matiyan naton ang kabahin sa aton man interview traffic situation sa subong iya nga hapon sa kay Sir Jericho Servania. Actually, traffic situation so far sa Bacolod, ma'am, though, kakilo pa man ako po. Okay lang. Sa mga major intersection, parehas ang Lukwil. Burgos Lacson, Dragos Lacson. At Tanyara, Lita Lacson, yan na eh. Walang iman sang busy nga lagyan o sobra ka busy nga lagyan. Napatitip naman ng mga tanggoy ko sa Dalanon. Bali sa subong ano ang situation particular sa mga area lapit mga malls, sir? Mga lapit sa mga mall sa area so Oscar Kilo pa man o okay pa man. Pero expect na pero madugay-dugay mga peak hour siguro. Medyo busy na lakit ng Mandalagan. City Mall ka, diri sa East Palangka. Actually na, Mar, ang portion sa aton man nga interview with regards sa traffic situation, but as of now, ang patrol ay di sa area man sang Lacson, particular diri sa in front gid mismo sang Capitol Lagoon Action Mart, makita naton ang flow diri sang traffic. Laka-laka man ang mga nagabiyahe. Kag makita naton kalabanan nga ara sa dalan subong ti mga kung may arasang di pasahero pero mas more gid ya ang mga pribado nga mga salakyan. Muna ang traffic situation sa subong iya nga hapon sa aton man mga ka-aksyon. Prepare na lang daan pa yung kay do subong do hindi mo mapaktan. Kay na sa temprano nag-ulan. Subong ti makitaan ta naman si Haring Adlaw nagapatunod na. Pero hindi ta makasiguro basi pag sa gabi balor mag sirom-sirom na hindi mapaktan ang tiyempo. Basta panigurado lang Amo ni ang sitwasyon sa trapiko diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Una sa urito na sa Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report sa patrol. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe
Aksyon Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata arin ang Mighty C alkaline nga vitamin C na pamatud-an ini sa mga scientifico manami magkabulong sa mga balitian sa mata. Mighty C magkabulig sa mga nagakorap-korap nga mata katara kag glaucoma. Sa epektibo nga kombinasyon magainom sang Mighty C pares ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos ini sang mga naghubag nga parte sang ato sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule. Napamatod-an naman sa mga damo nga siyentipiko makabulig pakupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, madamo pa. Santon Plus ang Mighty C pwede mabakal online, pwede kamo magpapadeliver sa inyo sa nga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Sa live stream, buwan-buwanantang ato sa monitor mga ka-aksyon para at least maknalista taranya. Christian Hinovea, Tenten na Suogon Brillantes, Tamya ko lang Brillantes Family, Orex Suogon, Lola Consing Dorias, ang Purokmarang Mandalagan. Hinovea Kabagalip sa family, sa bata ko, Dayan, John Vincent kag Lance Trevor Hinovea. Romeo Florete, monitor. Philip Laurente, halindali sa Barangay Binuyan. Milay Magalip sa thank you. Lacson family, Tiyaya Lacson family. Mary Lo Catinoy, Jose Moncal Torilla, thank you. Emmanuel Miraflores Cuales, Basing sa Qatar, Helen Fili, good afternoon, monitor halin sa Isabela. Ayban, balikan taraman dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, sa ato sa ring unang weekly draw sa ACS Milyones 2020. Ginpatigaon kay na makakson ang unang weekly draw. Pebrero 8, malawig-lawig pa ni makakson. So, dako pang siyempon ninyo nga makatipon kamo sanduga nga mga proof of purchase sa ato sa nga ACS Milyones 2020. Ang weekly draw tubtob Mayo 2 kag ang grand draw tubtob Mayo 15 makakson. Tawagon ko na kadugay kung sinong tatlo ka mga nagdaog ha.
Sa ato sa nga weekly draw kaina mga kaaksyon. Damo sang pamangkot may mabulos ayhan sa kay Lieutenant Colonel Jovis Pinido. Mayara sang ginahulat pa nga desisyon halin sa Police Regional Office 6. Ang report sa Negros Occidental Police Provincial Office with action, John Diaz. Negros Occidental reports. Action dyan sa report ngayong hapon, please, Kevin. Action Mar nagpabilin sa gihapon nga hugot ang ginapatigang nga kampanya sa mga kapulisan diri naman sa Western Visayas kung illegal nga droga ang pagambalan. Sunod diri kay Police Regional Office 6 spokesperson ang Police Lieutenant Colonel Joe M. Malon ang hugot nga kampanya sa mga kapulisan batok illegal nga droga ang tangible o kung makit-an gid mismo sa mga pumulyo magudman sa pila ka mga asod-asod nga anti-illegal drugs operation nga ginakasa sa mga kapulisan kag na-recover man nila ang pilaman ka mga balor sa nga ginasuspetsuan Cebu. Suno kay malong aksyon na more nga pisar abi nga ginrelieve na sa Bacolod City Police Office. Ining si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido magapabilin sa gihapon man nga hugot ang kampanya sa mga kapulisan batok anuman nga mga kriminalidad ilabi na ang kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa illegal nga droga. Suno pa diri kay malong sa karon ulaton na lang sa PRO6 nga na-convene o kung abi magkatipon ang miyembro sa promotions board sa PRO6 agud nga ila diskusyonan kung anong mga masunod nga tika nga sa mga kapulisan sa Region 6 kag kung sino bala ang igabulos o kung i-assign abi sa BCPO nga magapungko o kung abi nga magatalos dira sa ginbiling nga pwesto ni Espinido. Dugang diri ni Malong ina posible matabo sa Lunes sa pagbalik naman ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan nga karon nagtambong sa isaman kakaman conference dito sa Campo Crame na kung saniin karon nga adlaw na report nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido ang nag-report man sa Campo Crame. Action Mar. Mabalaan ka na siya sa Monday kay halimang CRT sa Crame this week, no? So sa Monday, he will be having command conference. May mga instructions na siya siguro. And sa part sa ato nga mga senior officers, except for IPO man lang, due for transfer na si Sir, may impang-recommend na kasama niya mabulos kay Police Colonel Vilala for IPO. So we expect that there would be movement once may mga senior officers na maghalid dire. But on the part naman sa ating mga junior officers, it would be based on evaluation of performance na magyapon and need, no, kung may arak itang assignment kasi assignment. Balik tagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office kay PRO6 ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig ini limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa ato sa nga sistema sa ato sa nga lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule cleansing, nourishing kag balancing ina siya. Ang epekto siri ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugang. Ang sobra dapat buhinan kabangtanan ini sa balatian sobra nga sugar, cholesterol, acid, asin, fats akong tambok bla, creatinine, sobrang acid, constipation kag iban pa. Anong kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta man sa nagkalain-lain nga balatian? Kulang ang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E. Tanan ina makuha sa Evergreen Herbal Capsule. Pagtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw ang inyong katimbang sa higayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tatlo ka mga tagdaog naton pangibulahan sa unang weekly draw winners sa ato sa nga ACS Millones 2020. As prize winners ini ni Citas Linyas, Tagalupisay na Street, Barangay 1, Poblasyon, Banawas, Hinigaran. Ang proof of purchase niya is Pride Detergent. Joliet de los Santos, Barangay Pahanokoy, Bacolod City. Ang proof of purchase, POP, Pride Detergent man. Well G. de Irit Alice o sa Regent Pearl Homes DC2 Block 17 Lot 14 Barangay Alhis, Bacolod City. Ang POP is Pride Detergent man. May mga gift pack winners pagid mga kakson. May pulo ka mga gift pack winners.
Romy Pacto, taga Hinigaran. Bernadette Hiponia, taga Alunan, Barangay 35. Si Edna Linas, Rubisana Street, Poblacion, Hinigaran. Lilia Cañete, Pahanokoy Bacolod. Ignacio Plateros, Alunan Baybay. Janrel Vinancio, Pahanokoy Bacolod. Eugene Martir, Pahanokoy Bacolod. Marlene Ligaspina, San Roque, Handobanan, Bacolod. Lemuel Bisuwen, San Roque 2, Handobanan, Bacolod. Kagalizal An Subiga. Gift pack winners in Asia. Also, padayon lang sa pagpadala sa inyo sa ring mga entries sa ato sa ring ACS Millionaires 2020. Kung mayara ka mo na tipo na nga unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Kojic Whitening Soap. Amo-amo man sige apon sang nagkapadala ka mo ba sa mga entries nagliligan naton sa mga promo bla. Sula butang nyo na sa legal size white envelope, sulat yung promo title sa sagwa mag-action, ACS Millionaires 2020. Mas mayo kung big letters tara na. Ang A as in Alpha, C as in Charlie, S as in Sierra. ACS Millionaires 2020. Sa masunod naman nga Sabado, ang second weekly draw sa ato sa nga ACS Millionaires 2020. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si Chris Mary Alfonso, hi, hello lang sa tarang-tarang nga mga Alfonso, sa Bacolod sa mga kaanak ko at mga Hidovea, love you all. Halin kay Chris Mary Alfonso. Lelibeth Quirino Onyati Castillo, classmate na si una si Inday Lelibeth ni, no? Greet lang si Papang Loreto Itok Onyati sang Pauline Village Alihis. For sure, nagapamatigi siya. Thank you, kid. Kaya classmate naton Lelibeth Onyati. Muno yung manggani, isa manggani una muno elementary ho. Pununahan ko sa muno nga classmate ko siya sa elementary, si Inday Lelibeth Onyate. Tamyaw lang kami da sa akon pedalangga, Sir Mar, si Geraldine Rigala. Kaya halin kay Axon Purse. Si Emmanuel Miraflores Cuales, Halis Qatar. Okay. Si Casada Rodel Alfonso, sa rin yung puli, si Rodel de Sabaculod, man. Sinday Mary Ann Cuartejo, pamati. Kenneth Valencia, kay nanay dara sa barangay Tangob, naga-monitor man. Alas 5:38, standby ha sa ato sa nga pagbalik kwaon tanang detalye sang report sa ato sa nga patrol with action and defensor. Ay sa nasiling tana ang department head sang Unitap Bacolod. Nagkadtugid personal subong hapon diri sa mga istasyonan sang DYEZ Action Radyo Bacolod. Para klarohon, ini nagalaptab lang balita nga ginapost sa social media, partikular sa Facebook. Ako ganyan nakabaton man. Kuno may NQV sila. Paglaro nila, why na sang kamaturan, fake news. Why sang kamaturan, mas maayo gani mo. Once and for all, maklaruhan sa mas temprano, bla, bala may mga taos buong kadali na patihon sa Facebook. Alas 5:39. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tarang patrol with action ang defensor. Nabatian tarang balita may kataran sa pagklaro sang taga-UNITAP. Nagkadtog ni diri sa stasyon sa mga hapon. Naka-istorya o makadali o sa saring duwa ka mga taga-UNITAP Bacolod. Sa patrol with action ang defensor. Action on sa report. Please come in. Yes, Aksyon Marlon, update sa sining ginkuha ginaton nga report. Amo sa sining isa man ka personnel iya sang UNITAP or masiling naton ini siya amo iya ang department head sang UNITAP Araneta branch diri sa syudad sang Bacolod. Agud personal iathag sa publiko wala kay hindi infected sa novel coronavirus ang tanan nga empleyado sa Balaligyan Action Mar. Susunod diri sa kay Melanie Esperacion, amo ni siya ang branch head sa UNITAP sa Araneta branch. Personal nagkadto sa Action Radio, pud nga i-clarify nga hindi matuod ang nagalagaw yang impormasyon or balita apektado sang virus ang ila nga mga empleyado kag subong man ang mga head supervisors and all sa UNITAP Action Mar. Ngud sinigin mentionar man ni Esperacion nga apektado ang ilang negosyo. Ngud nga wala sa may nagkadto Action Mar nga customer humalin nga naglapsa ini nga impormasyon nangod niya sa NCOV Action Mar. Susunod pa diri sa kay Esperacion nga 50% nga naapektuhan ang negosyo sa tatlo gid nila ka branch sa UNITAP diri sa Bacolod Action Mar. Pagkadto man ni Esperacion, galaom ini nga paagi man sa ilang personal nga pagpadulong sa istasyon. Mahatagan sa kasanagan ang publiko. Kaya siyempre Action Mar kung lang taon ang ilang pangabuhian na nakasandig man pila ang sales nga ila kuha abi
Halimbawa sa subong nga adlaw, siyempre nagabase man dira ang mga sweldo sa mga empleyado, Action Mar. Amo ini sa karon ang ginakahangawa man as per mention man ni Ma'am Esperacion, Action Mar, sa interview naton sa iya sang personal sa aton na istasyon, Action Mar. Patian naton ang pagpahayag ni Ma'am Esperacion or Ma'am Melanie Esperacion. Ang matawag, hindi sila magkuhan sa fake news na matuod nga muna, hindi natuod. About sa mga tanang ng mga tao, hindi natatuod sa UNITA. Mga fake na may virus ang UNITA. Pero after sa tunga naglapta ang ilang information inyong Apektado rin mami. sa pagtansya, yung mga pila ka porsyento gid ang naapektuhan. Out of 100, mga pila ka per mga 50%. Katunga, gid meaning, nagwa na siya kahapon, daw mo gid pinaka-worst, gid nga grabe ang paglapta. So, halin kahapon, asa subong, Wala dito customer na. wala na customer as of now. Okay. Oo. So, liwat ang panawagan nyo sa public, sa buman sa amo to, pinaka number 1, gid nga nagbalapta sa itong information. Ang muna sa tanan ng mga tao, hindi gina na sure, hindi gina na tuod nga ang amon nga story nga ang UNITA nga may amo lang na ang pipiktuan ng amon nga empleyado tanan nga story nga ang mga obra sa UNITA. O, apilasyon mo man lang, pwede siyempre kapag mga empleyado affected. Kung may virus man ang manager, pati ang mga empleyado nalot na nalata. Ikaw mo ginasama nalot na college. Production, Mar, ang pahayag ni Ma'am Esperacion. Ito sa iya, kung halimbawa, gidman, nga may ara sa nag-positive, bisan isa lamang, so meaning may tendency nga may iban nga malapnan man, Action Mar. That's why naging clarify gid nila na wala yan sang, or negative sa NCOV, ang tanan nga member or empleyado man sang UNITA, particular ini kaya nagpadulong sa aton dira iya sa branch sang Araneta diri sa Bacolod, Action Mar. Fraxon an may next move sila nga pagahimuon, may next nga tekang nga himuon ang tagdumalahan sa UNITA. Yes, Action Mar. Sa ask naton, amo pa lang ni ang una nila nga nahimo nga tikang pagwa nila sang advisory nga muna to clear nga fake news ay nagalapta nga information. Then amo ni ang next ilan niya tikang sang Araneta branch, hindi pa nato naibalaan kung ano man ang tikang sang other nga branch kay sang mention man ni Ma'am Esperacion ay tatlo ina diri ka branch sa UNITA sa Bacolod. So isa na ang ining Araneta branch, may another pa nga duha. So, amo na Action Mar, kaya sa ginas naton kung pila kabilog, masobra isa kagatos Action Mar. Ang nagatrabaho sa sinilamang nga branch or sa branch lamang sang Araneta, nga amo yaang naapektuhan kapag lagaw or paglapta sang sining informasyon hangot ya sa NCOV. So, amo na Action Mar, ang nakuha naton nga information, hangot man sining interview naton, sa nagpadulong man mismo sa aton istasyon, agud i-clarify ang issue angot sa NCOV kaga paglakip man sa ngalan nila UNITA, Action Mar, diriya sa syudad sa Bacolod. Balita sa patrol, una sa balita, una sa aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mas maayo mga kaakson nga temprano pa, way naging palawig pa na klaruhan ang ininagalapta nga balita nga na kumparmar nga fake news based man sa pagklaro sang department head sang UNITA dari sa Bacolod. Ang mga tao kung tuisan di man mabasol mo kay ang ilaw sa ring tinutuyo para sa safety man sa publiko. Pero amon na bala serving election ini nga antes mag-share bla sang messages or message sa Facebook angon sa ring mga virus gani. Medyo pulo pabangkot anay kung tuod or hindi. Mamayara tao yun nasig patihon mo. Hindi makatuga ini magkakson sang kahangawa kag kakulba man sang sinuman nga makabaton tiho ang resulta ho mga tunga gid 50% gid sang customer sang sining UNITA ni ang nabuhin bagon man sining NCOV nga sang ulihi way man sang kamaturan. Alas 5:50 Action Radio Philippine Standard Time.
Sa kaganhalan sa vitamin D3, huwag ka mo sa dapat pilyon isa lamang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo pagida, ibang nga produkto ang Life Extension na mas maayo kung makakadto ka mo makakson. Dara sa ila sa niya klinika kung talatapan hamtang sila sa may GA7 Building, Lacson South, Bacolod City. Kapo naglabay na magutudamo to sa mga nagabisita nga makakson naton. May libre dira ang konsultasyon bagi sa mga medical doctors. Lunes, Tub-Tub, Sabado, Life Extension Vitamin D3. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero si
sa nga balita may kangtanan sa motorsiklo nga aksidente nakabunggo sa nakaparking nga truck at ubang sa Januaro isa patay sa Pilason. Police reports. Detalye sa balita sa report ni Action Eric Magbano. Action Eric, may hapon sa report please Kibin. Isa ang patay, isa ang kritikal. Matapos ng aksidente, ang nasakit na siya motorsiklo kaya sa Kagawon Action Marlon, dira sa Melisares Extension at tubangan sa Yunuar, sakaw sa Barangay 40. Patay diri on the spot ang driver sa motorsiklo nga si Godofredo Gamaw, 26 anyos soltero, kay pupuluyo ini sa Purok Riverside, Barangay Takuling. Samtang kritikal naman ang kondisyon sa angkas ni nga si Junel Ganat, 22 anyos, sa Purok Katingban, Barangay 39, Sinisiyudad sa Bacolod. Sunod sa parayag ni Police Staff Sergeant Jose Marie de la Paz, traffic investigator sa Police Station No. 6, madasig ang dalaga sa motorsiklo nga gisakyan sa duwa nga wala nila mamulungan nga may nagaparking sa ikan sang dalan. Isa ka tracking nga nagkakarga ini sa mga bolantiro dara sa Barangay 40 sa magsuhot ang ginasakyan na sini nga motorsiklo. Pabuto sa hindi kagahon, sa motor na dalaga na din sa West Matuet, sa Januar, sa kabunggo sa truck na kaparaking sa galalan. Pagtabuto ng sunod sa mga witnesses, before sa incidente ng tabong, pero sigara siya nalagan sa motor, ang motor na kabunggo action sa may truck ang kaparaking sa Januar. Ano sa sana kainom ni siya naman? Yung pasimukan ko, yung naswang namitig, simutin, kung simutan sa akong positive lang ang kapanimaw sa alcohol. Pero hindi nila action, hindi pa yung bukod sa baho sa nasulina sa motor. Ipamangkot ko ang pamilya, na itinarapet ko, ang ba nila, nagpuas ako ng bugas, sa parang ito, ang angkas na, mututugay itadali sa ko, no? Wala ko na kainom ko, no? Nilalagan na, sili ko ng damo sa nakahambal. Kaya ang action ere ka lugar sa Januar, ang damo ko na ko nakaso, previously, nga kakatabo ka kliyente na, taga paliko na. Ang angkas, sir, wala man niya mano sa Ang angkas action ere, subong sa CL, pero do, ano man, ang seryoso ko sa. Ang Riberia, dito na Spargeda, pagkatabo. Ang angkas, yung dalapit sa CL, pero subong seryoso yung dito subong. Di na pinasa na, sir, sa hospital. Ang pilas na sir, puro sa ulo ng sir, di ba mo, dula sa helmet, sa likod sa ulo man, sa limpak, ang ilang pagdagan, ulo sir. Ano, sir, man, di sila kung nahalin, kag di sila makadto ni kuno, sir? Nagamenda sila sir, sa malay sir, sa hanggang angkas, sir, akuha sila bugas ko, may dala pa sila sa bugas sir, para munggo nila, pakuli naman tayo sa malay, isang driver na sa motor, agas ako na malakas, kubra sila pamintam, ang motor, bunggo sila, ang bugas sila, laptop sila lang. So, bali, sir, pintor yung duwa? Oo, sir, dati man sa pamilya sa nila, ang obra-obra sa minta, may lang paitanan. Mga kabataan ba sir, mga 20 yan. Ang driver sa tracking, sir, di na ni subong? Ang driver sa mga truck, sir, simbre yung misigar ta, nangaras mo sa mga kusodya, naka-criminal career. Ay, mo to yan, nagka-parking doon sa talan, tablang, do usually, car ka. Wala na, sir, early warning device? Wala yan na butang, sir, sano siya, parking niya ko no, sir. May mga motor ko no, kaya muna, patan niya, kaya nabutangan ng early warning device. Ito, dapat sa iya, lapset mo. Kaya sa butang, may mga motor na ako no, sa parking, may mga motor na, sir, sa buleya. Wala ka motor ulit, nakakata to wala na nabutang warning device siya. Nga, sir, ka-parking na sa sir, may karga sa sir, ano? Parking na sir, sa bulante na sa bila, na nagdulong sa mga masaging, mga lubid, kung ano na lang mapakita na niya. Sa pamilya, sa napatay, isang pirason, wala pa ka-istorya sa driver, sir, ano? So, para sir, bago na lang sir, na sa buong tingin, nagtapos sila, may inisyal naman sila nga mabiniligay na sila, kaya naman ang tabong aksidente. Kaya driver sa willing at mga kopiraro. Sa ang driver sa truck, kaya naman na, din ang mo naman subuhan, ang kaso subong tayo, mo sa hospital subong ngayon, mo itong nila to, ano ba subong tayo, unconscious. Police Staff Sergeant Jose Marie de la Paz, traffic investigator sa Police Station No. 6, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaisa tubtuba magkabi abang masami nagareklamo sa bagsaka sang ila acid. Masabi nga pagsulab sang ila sulok-sulok sa mga coffee lovers. Hindi rin na problema arin ang Santon Plus Cafe Bigs ang kape nga himo sa Soya Santos kag Balonggay. May kape ka na healthy ka pa. Ano pang inulat mo bakal Santon Plus Cafe Mix sa mga tindahan sa inyong lugar. Rosie Alfonso Carbajosa, thank you. Si Christian Roa, Monitor Fernando Lombre. Kamonitor Tamyaw Sanday Jovet Lombre, Nene Model Leia Lombre, Taransang Dakutan Dako, Silay City. Impunto alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. There comes a time. Kenyo pala tunturan Aksyon Reports after Operation magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Eden Thea Aboso. There are people dying.
Sa technical control, aton kaupod aksyon Nelmar Barrera with aksyon J. Ambaikin. Ako naman aksyon na Marlon Henovaya, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.